adlaw-adlaw nga pagpamalandong sa mga pulong sang Dios kag mga pag-ampo. Ang aton teksto sa sini nga adlaw makita ini sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 1 hasta 5. Ang pagtuga ang nahaunang adlaw. Sa ginsuguran, dintugos ang Diyos ang langit kag ang duta. Kag ang duta wala sing kausayan, kag wala sing sulod. Kag ang kadudulman yara sa kadaygan sang kadadalman. Kag ang Espiritu sang Diyos naggiho sa kadaygan sang mga tubig. Kag ang Diyos nagsiling, magmay kapawa. Kag may kapawa. Kag nakita sang Diyos ang kapawa nga ini maayo. Kag ginpain sang Diyos ang kapawa sa kadudulman. Kag gintawag sang Diyos ang kapawa adlaw, kag ang kadudulman gintawag niya gabi. Kag ang kagabihon kag ang kaagahon amo ang nahauna nga adlaw. Madamo masalamat sa inyong nga pagpamati. Ang mga bersikulo sa Biblia nagahatag sa aton kabakod sa tanan nga mga hilikoton sa adlaw-adlaw naton na pagpangabuhi. Ini ang The Bible Wisdom Ministry.